Sa number 4, Provincial Comelec Supervisor Maria Fatima Aspan magasige sa pagbaton sa mga nagaparehistro bisan pa ginapainhibit sang alkalde bilang acting Bacolod Comelec officer. Yari ang report. Kaagahon pa lang nag-idas ng linya sang luyag magparehistro halin sa Bacolod Comelec office pakadto sa malapit nga mall sa reclamation area. Ulihin na sila nakabaton sang abiso nga sa Ayala Mall ang voters registration bangod sirado pa ang Comelec office. Ganing pila ka mga iloy nga nag-apas pa sa Bacolod Comelec office ang nahulan bangod kutob lang sa 300 ang sarang ma-accommodate sang Comelec sa kada adlaw. Ikatatlo niya na nga balik, why Japan? Kaya last naman balik. O, 300 lang. Sa Robinson kami. Pero nakabutamo ko sa Robinson. Hindi sa damo-damo. Natingalan na lang kami. Kami na nabutan. Why pa kami 200? Dutay-dutay. Pila. Din pa ka mga barangay? Tangog. Pating anay Mayor sang Don Salvador Benedicto nga si Attorney Jomax Ortiz, wala man gileon makafile sang transfer of voters registration. Tuyo niya nga magbalin sa Bacolod agod makapapili sa pagkakonsihal sang syudad. It has been a year already nga nag-transfer na ako Bacolod because may voting precinct to sa hindi na ko to pwede ko boto. So I'm transferring my residence from Salvador Benedicto to Bacolod City. September 30 na lang. So sadya ini subong kung makakuan kasi ni, makaparehistro kasi ni. So, ikaw guro sigurado. Gito ka pila ka man kabalik. First mo lang na. Ako second ko na ni. Kay twice na gani. Ay, subong thrice na kay nagligad wala madayon kami na COVID. Suno kay Provincial Comelec Supervisor Attorney Maria Fatima Aspan, ang karon acting Comelec officer sang Bacolod nga dako nga kabudlayan para sa ila ang nagapadayon nga pandemic, ilabi na nga ginakulang sila sang personnel. 11 kakatapo sang Bacolod Comelec office nalakip na si City Election Officer Attorney Catherina Trinio Cania ang nagpaidalom sa quarantine bisan pa negatibo na sa RT-PCR test. Ini makaligad isa sa ila kaupod nga empleyado ang nagpositibo sa COVID-19. Una, gid ang exposure gid because of the rising cases ng COVID. Ang akon nga personnel sa provincial office, 8 lang kami. Pero we cannot do anything but to comply with the directive. So we assume as all acting sa Comelec Bacolod. Ginsiling man ni Aspan nga hindi malikawan ang mga reklamo. Nalakip na diri ang paghinyo ni Mayor Evelio Leonardia sa iya nga mag-inhibit sa ginihimo nga pagpanguna sa ginapatuman nga voters registration. Sa sulat sang alkalde nga napalabot sa Comelec Regional Office, iya gintumod ang tuman kadamo nga trans-free registrants halin sa guwasang Bacolod kada man diri gikan sa mga lugar nga ginserbisyuhan ni anay Congressman Alfredo Benitez. Iya na kwestiyon ang integridad ni Aspan. Si Benitez ang mag-aengkwentro kay Leonardia sa natalan ang 2022 mayoralty elections. Si Aspan ang naging anay election officer sa Victoria City sa diin nagserbi man si Benitez bilang kongresista sang 3rd District. As a Comelec employee, I have to comply with the orders of the Comelec. That's why I'm here. But with regards sa allegations niya, ginadeny mo. Well, ilan na yan. Oo. Sa Sabado na lamang kutob ang pagserbi ni Aspan bilang acting Comelec officer sang Bacolod. Kadungan sang pagbalik man ni Trinio Cania kag sang pila pa ka mga empleyado halin sa quarantine. Buwas magapadayon ng voters registration sa Ayala Mall.